Adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kung adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kurtina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical. Taguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradio Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa ton matahong na sugilanon sa ton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Wala siyang isa sa tuog nga ini. Ang nakapatod siyang imo ginhalinan. Kag agod nga hindi ka na makapanghalit. May buhaton ako sa imo. Anong buhaton mo sa mga kurtibilog ng mga bulawan nga ina? Ibutang ko ini sa mga pulso niya. Hindi! Kuhay na! Kasakit! Kasakit! Anak ko! Anak ko! Abay ko! Kasakit! Daw kinakaon si Tianga ko nun! Sugod subong! Hindi ka na makapanakit pa. Kagsubod man subong, hindi mo na matawag ang kalayo. Hindi ka na makatugas sini. Hindi na! Malain bala ko. Hindi, Ado. Maayo ka. Mabuot ka nga bata.
Kaganggahon mo nga ina. Gimbugay sa imo para makabulig sa kadaman. Kag sa pila ka adlaw, mabuhat mo ina anak. Mabuhat mo ado. Mayo gani. Kung hindi ko na magamit ang akong kinaadman sa kalayo. Mas mayo. Kung mangin pareho na lang ako sa mga kinaandan nga mga bata. Para hindi na ako makapanghatag sang kasakit sa kay bisan sino. Ang mga tao nagalikaw na sa amon sang ako na may. Kag nagahuyang na ang gahom sa ngako na may sa iya mga tao. Ba? Ano ato? Nakabati ako sang lagabong sa kwarto sa ngako na may? Kadtuan ko siya? Amay ko? Anong natapusin mo? Nga natumba ka? Anak, pulayan ako magkinawa. Inali lang nagsakit ang tugan ko. Ano? Amay ko? Hindi. Hala? Nagapangapsi na siya? Kag ginalagas na niyang iya pag ginawa? Palakat ako? Mangayo ako sa bulig? Amay ko? Mabiling ko na ikaw ha? Mangayo lang ako sa bulig? Mabalik lang ako dayon? Kalain sa ila. Wala man lang sang isa sa ila nga nagupod sa akon. Agod buligan ang ako na may. Sa baylo, gintabog nila ako. Kag ginambalan. Kaya hindi na ako magpakita sa ila. Amay ko! Amay ko! Makaluluoy ka man! Nasiguro pag inang magdalagan, balikan ko nga ako na may. Basi ko na nung natabo siya. Ari na ako sa amon balay. Amay ko! Ari na sa samon og saran. Kag nawala na sa pangalibutan. Amay ko! Amay ko! Mainit pang lawas niya. Kag wala ako sang naibalaan nga buhaton. Kundi akso na lang siya. Kag tuman niya kasakit ang ginabatyag ko. Tuman niya kasakit. Kalayo! Nagtuhaw ang kalayo sa palibot. Sa kakauyan. Napatyan kong pagsinggit sa katauhan. Nakasunog sila. Hanggang kalayo. Padayon niya ginalamo ng
sa malibot. Pagpapansyagan ko ang pagtapya sa kainit sa akong lawas. Napansyagan ko. Gusto ko nga pungga ng kalayo. Apang hindi ko mabuhat. Nalambutan sa kalayo ang lawas ang ako namay. Amay ko! Amay ko! Kadulong? Sadhin ako? Nalubong ako sa abo? Ikaw ang may sala, Sini. Ikaw! Ikaw! Silutan siya! Ang tigulang nga babae? Kagkaupod siya? Kadamo sila? Anong buhatin nila sa akon? Buhi ako? Buhi ako? Wala siyang kapatawaran ng ginbuhat mo. Ang dapat siya imo, silutan. Dapat kabilanggoon sa bato. Ha? Mapaidalom ka sa isa kagahom. Nga ang tanan nga mando, imo pagasundon. Ikaw mangin isa ka ulipon. Kag hindi ka na liwat makasabwag siyang kakugmat. Hindi ka na mangin hilway tubtubsan o. Magtulog ka na siyang mahamuok. Anak siyang kalayo. Tulog siyang mahamuok. Magtulog ka siyang mahamuok. Ano ini? Nabatsyagan ko ang pagpalanig asa nga akong lawas. Amat ko nga mabatsyagan ang katugnaw. Daw nagabinhod ang akong ulo. Daw nagakadula ko sa akong kaugalingon. Nagapalang dulong ang akong panulok. Mabatsyagan ko ang kasakit na nagapanalaytay sa bilog hungan lawas. Ano balay ni? Amo balay ni ang silot ni Bathala sa akon. Kabug at nasa akon mga mata. Gusto ko na lang magpiyong ang akon kamot. Ibutang ko sa akon dughan. Amay ko. Amay ko. Ginhilway ako ni Anika, ang tigadluman. Apang luwas bala siya. Hindi na ako makapadugay. Makitay na kami sa ngako na may sa paraiso ni Bathala.
Day, i-mouth to mouth sa liwat, day. Dasiga. Oo, Nong. Oo. Day, nagwa ng madamo nga tubig sa baniya. Hoy! Ginawa! Ginawa, Ado! Ay, day. Hindi siya pagampaka sa likod, day. Ado, to. Ginhawa lang, abi to. Nagmuklat ang iyang mata, day. Hoy! Ado! Pamati, ha? Nga may dugo ka. Mamangkot ka pa? Sino sa banta mong maluwas sa imo? Si Superwoman? Ako man lang nag-dive sa tubig kag nagluwas sa imo nga litsik ka? Oo? Hindi mo na inipagsuliton, ha? Grabe ba lang nga trauma ang ginhatag mo sa akon? Day, tama na, day. Mahalin na kita diri subungkid. Hindi ka na maghulag dira, ha? Kay buligan ko sinong guyo nga maghimos ang aton mga dala. Nong, paano galing lawas ang mga sirena kag ang dugo? Ay, ihaboy lang naton sila sa tubig, day. Anuron lang ina sila sa tubig. Pati ng mga dugo. Paano kung anuron sila? Kag madagsa sa hunasan? Kag may makakita nga mga tao? Anong gusto mo nga buhaton naton, day, haw? Puluto naton isa-isa kag ilubong? Ay, husto! Amoy ng buhato nato, Nong. Dali na. Dito kita madiretso sa bomba, malapit sa balay ni Kapitan. Ay, kuha sa lawas ninyong dugo sang sirena. Mayo lang gani kay may hapon dire. Ako na lang makuha sa mga gamit naton. Hulatan lang ninyo ako dire. Ano pang ginahulat mo? Magpamunlaw ka na, Ado. Hindi ko madala ang lawas ko. Idog dire. Bobuan ko ikaw sang tubig, ha? Anak na. May gusto ako nga ihambal, Ado. Magabian sa dagrinyo sa pagkumati ang magabatang magsukong sa tansugilanon sa palatuntungan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampad. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Jorik, gayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Gugma kag pagsali. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Cindy?
Anak? Nay, sorry Hindi ko hungod, Nay. Nagdanlog sa kamot ko ang baso. Kag nabuka, gid. Himuson ko anay ini, Nay, ha? Kay basi bala ko mapilas pa kita karon. Anak, nga nga daw kaluya sa imo. Permi ka lang nagatulok sa malayo. May ginabatya ka bala sa lawas? O kun may nagagambo sa pensar mo? Nay, pwede ko bala mahambal sa imo kung anong ginabatsyag ko? Hindi ka maakig sa ako, Nay. Kag nga ang maakig ako. Iluy mo ako. Kag hindi dapat nga taguon mo sa akon ang imo mga problema. Kukukuan, Nay. Ginasubuan ako. Nga naman? Duha ka adlaw na nga wala nagapaulit diri si Jorik. Kag nabatsyagan ko diri sa akon kasing-kasing. Nga nagahigog ako sa iya, Nay. Cindy, bata ka pa katama. Basi kun hindi pa kigugma ang nabatyagan mo sa iya? O kun basi balatyago ng para sa utod ina? O kun hindi gani, kasubo. Tungod sang hinali nga pagkadula ni manang mo, Benji. Nahambal mo lang bala ina, Nay. Kaysa panulok mo. Si Manang Biti ang bagay kay Jorik. Hindi man sa amo sina anak. Ugaling. Nay, nangin masinulundon man ako sa tanan mga gusto. Tani, pabayaan mo man ako nga sa kahigayonan nga ini. Na masunod ko man kung anong ara para sa ako, Nay. Cindy. Kag pananglit. Nga hindi magid ako paghigugmao ni Jorik, Nay. Bisan isa na ako kahamtong nga dalaga. Kag pagpalangga lang sa isa ka utod ang masarangan niya nga ihatag sa akon. Batunon ko sang hugot sa kasing-kasing ko, Nay. Apang, paano naman si manang mo? Kung si Manang Biti manggid ang gusto ni Jorik, Nay, wala na ako sang mahimo. Kundi nga magpaiway na lang, Nay. Apang, hindi ako magpasugot. Nga basta na lang nga isurindir ang matarong ko, Nay. Cindy? Naluoy ako sa akon anak. Kay Cindy. Nabatyagan ko. Nga desidido siya nga sundon ang ginapitik sa kasing-kasing niya. Kag hindi ako gusto nga madugangan ang kasakit sa ginabatyag niya. Hindi ako gusto.
babalik na ko sila ni Nanay Marita. Kag daw butungon ko nun lang oras para nga makaabot na ako dito. Excited na akong makita si Cindy. Gusto ko man nga makita sila ni Nanay Marita, si Totong, si Betty. Kasi din, ginkabig ko na nga daw tunay ko nga utod. Nagantis ako magsakay sa bus kay ina. Nagpamakal ako sang pasalubong ko sa ila. Siyempre, espesyal gid ang para kay Cindy. May nagdulog ng tricycle sa tubang sa amon balay? Hala, si Manong Jurik? Siya nagapanaog na oh. Hala, ara na siya? Hala, Nong! Nong! Ara, nakita niya ako. Manaog ko sugataon ko siya. Kakadamo sa mga dala niya. Buligan ko sa dayon. Ay, abaw! Kadamo, sagit pa makal mo, Jurik. Mas madamo kita sa ako na Kag di naman direng para sa akon. Aryo, ning shoulder bag kagang sapatos. Ay, ini lang? Uy, Betty, ano ka pala? Magpasalamat ka gani. Kaya nadumduman ka pangadalaan ni Jurik sa mga pasalubong niya. Kag-ari man ang sa imo Cindy, oh. Espesyal ang mga ini. Ay, salamat gid ha. Kada ko gid sang paper bag na ini. Oh, may rose? May mga heart nga shapes ang chocolates. Kag isa ka jutay nga kahon. Ay, kuhaon ko ini. Tan-awon ko kung anong unod sini. Jurik, madamo gid nga salamat ha. Hindi mo bala pagbuksan kag lantawon ang unod sang jutay nga kahon? Sige. Hala? Hala, kulintas? Hala ka naman nami ng Cindy ba? Litsi. Makita gid. May pagtamod siya kay Cindy. Ako na lang mabutang sa liog mo, Cindy. Lantawon naton kung bagay sa imo. Wow, bagay nga bagay gid sa imo ng Cindy. Nagdugang na kitang kagwapa mo. Amo matuod. Bagay gid sa imo, Cindy. Madamo gid nga salamat. Ang maayo pa, maghanda ka na sa pagkaon naton, Betty. Kalayo pa sang ginalinan ni Jurik. Sigurado nga gutom ina siya. Nga ako? Nga hindi si Sinding maghanda sang pagkaon ni Jurik? Kay kamahal sang pasalubong sa iya? Sige. Ako na lang ang mahanda sang pagkaon mo. Himuson ko lang anay ining ginpanghatag mo sa akon. Masulod anay ako sa kwarto ha. Oy, Betty, diin ka makanto.
Biti! Nakig siya. Nag-andar naman siguro ang kasuplada ni Manang biti mo. Oy, Tutong, ang baba mo. Ay, sorry lang, Nay. O hala. Himusa na mga pasalubong ni Manong mo. O, sige na. Oo, Nay ah. Nung, salamat giliwat no nga. Wala sa anuman, Tutong. Nay, may importante kung tani ako nga ihambal sa imo. Ano bala, ina? Sige, anak. Magambal ka. Kay mamati ako. Mabalik na ako sa akong trabaho. Kag mahimo nga madugayan ako kag makabalik. Kinahanglan mo gid bala nga magbalik sa trabaho mo? Hindi ka na bala diri sa amon? Kung pwede lang tani, Nay. Hindi na gid ako maghalin diri. Apang kinahanglan ko nga buhaton ini. Kinahanglan ko nga magpalayo sang temporaryo. Parang makalikaw ako sa sulay kag tentasyon tungod sa ila ni Cindy kag Betty. Ano ang puot mo, silingon? Akoon ko subong sa imo, Nay. Nga nagahigugma ako kay Cindy. Pero bata pa siya katama. Gani kinahanglan ko nga maghulat sang husto nga panahon. Para nga mapahayag ko sa iyang akong balatyagon. Labaw sa tanan. Hindi ako gusto nga ako ang mangin rason sang hindi paghangpanay sa magutod. Tungod na batyagan ko. May ginatago man nga balatyagon sa akon si Betty. Nahuya gid ako sa imo, Jurik. Nagdamo ang problema mo tungod sa amon. Sa amon nga mag-iloy. Nay, wala kasang dapat nga ikahuya sa akon. Tungod ginkabig ko na ka mga tunay ko nga pamilya. Ako ganing dapat nga mahuya eh. Tungod wala ko na mapungga ng akong kasing-kasing nga magigugma kay Cindy. Dapat magpakamahal sang isa ka utod ang hihatag ko sa iya. Apang tao lang ako. Kagkabay nga nahangpan mo ako, Nay. Nahangpan ko ikaw, Jurik. Kag nagapasalamat ako. Tungod wala mo ginhingalitan ng kalamharo ni Cindy. Si Betty lang ang problema. Tungod matuod ang duha-duha mo. Nga may luyag siya sa imo. Ano ba lang mayo ko nga buhaton, Nay? Ako na lang ang bahala nga maghambal sa kay Betty. Madamo gid nga salamat, Nay. Ati, saan ang lakat mo? Sa sini nga Domingo. Sigurado, masubuan gid si Cindy sa paglakat mo nga ina. Mapaalam ako sang maayo sa iya. Kagkuntani, mahulat niya ang pagbalik ko. Jurik, mabuot ang anak ko nga ina. Kag subong pa lang ina siya magigugma. Kani, sigurado ako, hulaton kaniya. Malisensya na ako nga daan sa imo, Nay. Nga karon tapos panyapon, istoryahon ko si Cindy sa payag-payag sa likod. Aba huo, ginahatag ko ang akon pahanugot sa imo, Jurik. Madamo gid nga salamat, Nay.
Ano ba lang hambala naton? Gusto ko lang nga magpaalam sa imo sang maayo. Magpaalam? Nga sa diin ka bala makadto? Kinahanglan ko nga magbalik sa akong trabaho. Kag may mission order na ako halin sa ibabaw. Ang buot mo silingon. Manugay nga hindi ka makapauli diri. Naghibi siya. Aho. Madugayan pa. Amo gani nga gusto ko. Maghahang panay kita antes ako magalin. Maghangpanay sang ano? Nakaibalo ako nga bata ka pa. Amo man ang kasing-kasing mo kagkaisipan. Kag hindi ka pa makahangop sa mga bagay nga ihambal ko. Pero kinahanglan mo nga mahibalaan ang matuod antes ako maglakat. Tungod wala sang kasiguruhan kung makabalik pa ako nga buhay. Jorik! Matuod din na. Palihog! Hindi ka magambal sa amo sina. Kay mas mo lang nga ginapabudlayan ang balatyagon ko. Kinuyatan niyang kamot ko. Bilang soldado, nakaibalo ako nga kung may misyon kami. Ara ako sa bitbis ang kamatayon. Gusto ko nga mahibalan mo. Nga mahal ko gitikaw. Wala ko na mapunggan ng kasing-kasing kung higugmaon ka. Mahal ko man ikaw, Jorik. Kag ipabalon ko ina sa imo ang akon paghigugma. Mato. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, so digid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Jurik, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan, Once There Was a Love, sa kasaysayan. Gugma, kag pagsalin. Direksyon, Marnie Mungkal. Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang mga tips sagod malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo,
pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan na. Uyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Sino naman iniman? Ikaw? Pwede makasulod? Hindi. Maghalin ka na diri ha? Hindi maluyag si nanay nga magkadto ka pa diri. Maghalin ka na sa wala pa sila makahibalo nga ari ka diri. Nakita ko si nanay mo kay si tatay mo nga nagsakay sang bus pakadto sa downtown. Amo
gali? Amo man sinang ihambal ko eh. Hindi na maluyag sila nga makita ka pa diri. Isara ko na yung perta ha? Hindi pagbuhatay na. Gintukuran mo sa tiil mo ang pertahan? Nakaibalo man ako. Nga hindi ka maluyag nga maghalin ako. Nakita ko ikaw nga may kaupod nga isa ka babae nga nagguahalin sa sinihan. Magbalik ka na sa iya. Kag hindi ka na magkadto diri ha? Natak-an na ako sa imo. To-timer ka? Butigon? Nagsala ka, sweetheart. Wala ko sang bisan tutay nga pagtamod sa iya. May balay siya. Kag ako, wala sang istaran. Nagpangayo la ako sang bulig sa iya. Amo ina, nga nakita mo ako nga kaupod siya. Pero ang matuod, ikaw ang gusto ko. Kagluyag ko, nga mangin akon ka tubtub sa noo. Oy, hindi na ako magpati sa imo, no? Pasudla bala ako. Para nga makapatag ako sa mayo sa imo. Ay, pisit ho. Nga pala nga hindi ako yung makabalipad sa iya man. Kagwapo git sa iya. Kagamat-amat nga nagaluya ang tuhod ko. Ati, sige na lang gani magsulod ka. Dali anay Ria. Junar, hindi ako makakinawa. Bagod na hidlaw ang gid ako sa imo eh. Junar, sige pa. Patya ako sa kalipay. Ara dayon. Karika. O Tiano, aking kapabala sa akon, sweetheart? Hindi na eh. Kung na mo malakat na ako, may business pa ako eh. Ano klase business ina nga? Bago ka lang gani nag-abot. Mahalin ka na dayon? Wala ko sa may ginapahibalo nga bisan sino, bahin sa akong business. Bisan sa babae nga to? Oo. Isa pa, nakasugid na ako sa imo. Nga siya nga akong landlady. Ang walang ina. Wala ko sang iban pa nga business sa iya. Wala na ako sang labot sa iya. Basi nagabutig kaghihapon sa akong Junar Ara ka naman. Nagapamahog ka naman sa akon. Sige na. Balakat na ako. Bagkita ilang kita buwas ha? Sa diin? Pahibalon ko lang ikaw Sorry, gida. Kung naakig ako sa imo, Junar. Pero kahibalo ka naman. Nga palangga ko gid ikaw. Luyag ko. Nga maupod na kita sa isa ka balay. Apang wala ka sang ginahimo. Kundi ang balibaran kung anong naisipan ko. Nagsala ka, Susan. Kabay pa nga nagsala lang ako, Junar. May kwarta ka bala? Nga magasto naton? Agud nga makaupo na kita sa isa ka balay? Wala eh. Kung mo sina, hindi na pagpabudlaying akon kaw galingon. Anong buot mo silingon? Ang buot ko silingon, kinahanglan nato ng kwarta. Ugaling kita makakuha sa balay. Kag kinahanglan pa nato ng advance ng pila ka bulan. Kag kung gusto mo nga matuman ina, kinahanglan nga magsalig ka lang sa akon. Kung hindi ako magsalig sa imo na nayasala kag hindi akon. Susan, ginahimo ko na ang tanan. Gani unta tinang sagad sang apura sa akon ha? Kay base pala kung makapaminsar ako kung husto o kung hindi ang pag-upod naton sa isa lang kaatok.
Sorry, Junara. Gusto ko lang nga ara ako sa tupad mo, Permi. Nagalalain ako kung hindi ko ikaw makita. Malakat na ako. May business pa ako nga ginatubang eh. Kagbase kung marimalaso pa balay nihaw. Hindi maghihapon kita makaangkon sang balay nga among aton istaran nga duha. I love you, Junar. Nakabalo ko sina. O sige na. Bayaan ko na ikaw. Kibase kung maulihin na ako. Ati, sige Sugot ako nga malakat ka. Mas maayo nga mas temprano makaangkon ka na sang kwarta. Agud nga matuman ang aton handom nga makaangkon kita sang balay. Para sa aton nga duha. Husto. Amoy na nga kinahanglan magsali kagid sa akon. O sige ha. Amo na ako. Bye, love. Ato na siya. Kinahanglan nga tumanon mo gid ang imo pangako sa akon, Junar. Kag hindi ko pagtugtan nga ang babae nga ato agkawon kaniya sa akon. Tungod tagsa nga madumduman ko nga nagkadto ka dito sa iya, daw sa mapatay ako. Nakaibalo ako nga ginabantayan ako ni Susan. Kinahanglan, bantayan ko man ang akong kaugalingon sa babae ngayon na. Kung nga nagapalapit ako sa iya, ina, bangod sa akong handom, nga sa kalalangan niya, makapalapit man ako kay Luisa. Pangasta karon, wala sang natabo. But ko na. Apang, may nasat uman ako kay Susan nga dapat ko kahadlukan. Pero sa subong, mapuslan ko pa siya. Maayos siya magromansa eh. Madali-dali ako. Kinahanglan nga mahambal ko man si Maggie. Isa pang babae ngayon na. Kinahanglan nga maghalong man ako sa iya. Maayo kay ari ka na. May maayo ako ngay balita sa imo, Jonar. Ano balay na? Nakakita na ako sang balay. 3 ang kwarto. Kag may 2 ka CR. May lagwarta. Kag may lugar para nga makahampang ang mga bata. Ano? May star kita sa lain nga balay? Para lang may hampangan ang mga bata? Kag kung nagalaom ka, nga akong mabayad sang down kag arkila sang balay, nagsala ka. Mayo naman ang atong kahimtangan diri ah. Mangita pa kita sa galastuhan? Nakabayad na ako sang down. Kag wala ka na sang mahimo pa. Hindi kita magsaylo. Kag amoy nang pamatod ko. Period. Okay. Kung hindi ka, ikaw ang mahibalo. Malakat ako. Sa din ka makanto? Kung nahadlo kang maistorbo sa mga bata, nagakatulog na sila. Ginapamangkot ko ikaw. Sa din ka makanto? May kantuan na ako nga importante. Sa din? Makikita ako sa utod mo nga si Ben. Kag patod nga malipay siya, kung isugid ko sa iya, kung paano ninyo ginbuhat ang pag-agaw sang inyo palanublion. Kung paano nyo ginpalsifikar ang resibo, samtang nabayaran ang tanan sang imo amay ang loan. Ano? Junar, buhi ako, ha? Kasakit sa akong abaga nga ginapisga mo. Magpungko ka sa bangko ngayon na! Kindasok mo ako sa pulungkuan? Sinong nagsugit sa asay mo, ha? Ikaw. Pero hindi ka na makadumdum. Bangon hubog kay.
butig ina. Kung ano man ang nahambal ko, butig ina. Kuna mo, wala man siguro sang malain kung magpanugid ako kay Ben. Tilawi lang nga magwa sa ganhaan ngayon na. Kay makita mo kung anong matabo sa imo. Anong masaling mo kung sugiran ko ikaw nga sa akon abyan nga masaligan ko? Ginsugiran ko siya sa ginhimo mo parte sa mga resibo. Kag kung ano ang natabo sa akon. Makaibalo ka na kung anong buhaton niya. Magi, madali lang bala, madali lang. Nga ba lang nga buhaton mo ini sa akon, ha? Bangod butigon ka kag makawat. Matultulan mong akon ginataguan sang kwarta. Ginkawat mo ini kag ginsugal. Amo man ang ginbuhat mo sa kwarta nga gintunga ninyo ni Martin. Nagsiling ka nga baklon mo ang farm para sa aton. Apang wala naman na to. Wala to madayon. Kanang siling ka nga mangita kasang balay para sa aton. Kag karon nga nakakita na ako. Ma-back out ka naman sa pangako mo? Magi, paano kung magpasugot ako nga makig-upod sa imo sa balay ngayon? Sunugon mo bala ang sulat mo? Hindi. Nga aman. Wala ko sang salig sa imo, Jonar. Kinahanglang ipakita mo anay sa akon nga matuman ka sa imo hinambalan. Magpangita ka sang trabaho kag ihatag mo sa akon ang tanan mo nga sweldo. Sa sina, hindi na kinahanglan nga ibaligya mo ako sa kay kung sinong nga lalaki. Sa sina, masaguran mo na kami sang akon mga anak. Amo lang ina? Wala ka na sa gitugang? Amo lang inang kinahanglan ko. Ang ginpangako mo sa akon. Hindi ba na ako maluyag nga mapriso ka, Jonar eh? Hindi ako maluyag nga mabakulan ka sang mga utod mo kung makaibalo sila. Nga wala sang pareho kalain ang ginihimo mo sa iya. Hindi ako maluyag nga makaibalo siya. Hindi. Nakaibalo ako sina. Hindi ka maluyag nga ako mismong mapatay sa imo. Apang ginasumpa ko nga buhaton po na kung kinahanglan, Jonar. Madumot ka nga sari sang babae. Sorry. Apang gusto ko lang nga makaangkon sang husto nga pamilya, Jonar. Luyag ko ngang akon mga anak may matawag nga daddy. Kag isa ka mami nga mong maatipan sa ila. Kag wala nagahalin sa puloy-an agad magdipara sa ila. Wala ka sang huya nga babae. Gintrap mo ako. O gali, inang balay nga nakita mo. Sa dini na. Sa punta sang Okra Street. Okra Street? Okra Street, siling mo? Oh! Ari na sa ako ng yabi. Nagaplano ako nga makadto kita dito eh. Agad makita mo ang balay. Ari sa bulsa ko. Kuhain eh, kag tagua. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babayi nga nagpalayo. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw.
Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bumbo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi